Yes, it was referred to my committee as the lead committee, Committee on Infra, together with the board member Munsik, no, sa transportation. Schedule na nato, nag-send off na kita sa mga invitation sa mga resource person on August 12, 1:30 in the afternoon. So, ginibita nato ng mga resource person, of course, ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6, ang contractor sa sining project. Gin-invite man naton si Director Casiano of the NEDA, no, to join us because he is the chair of the Committee on Evaluation and Monitoring. And of course, the members of the Committee on Disaster and Transportation. Kag everyone is welcome to witness kay ang atong tuyo city basically is kung ano ang mabulig man sang probinsya kag mabulig man sa pagpahibalo sa atong pumuluyo kag mabal-an man nila kung ano ang extent sang concern sang sini nga project. We all know that the paramount concern of the Department of Public Works and Highways sa pag-close nila sang Ungka flyover is of course the paramount is for the safety of everybody. Amo na aton pamangkot dira nga level nga why close because siguro may sure may nakita sila nga concern, may mga ginatawag sila nga vertical technical ining word vertical displacement. So meaning kung sa Ilonggo may mga pag-usmod, may movement sang mga they call it columns or pier sang number 4, 5 and 6. So pero daw this size gani ini kabilog bala nga columns mo or pier. So sa diri nga area lang siya nagulag. So, balan mo Bert, sa pagkibalo naton sa Republic Act 9184, ang mga reasons sa mga pag-close sa mga project or sa isa ka structure. Number one is force majeure, okay? Pero wala man siyang earthquake or flooding or disaster. Number two, somehow wala pa man ni ma-turnover officially. Kaya siyempre base ma-question nila ang paggamit, no? Utilization sa sinang structure. And of course, number three is on base may concern sa design. And number four is the implementation sang project. So, dira kita ma-focus. Ang aton sinidiri nga approach is of course is holistic approach nga dapat gobyerno nga binuligay. No? But of course, the bottom line also is of course our utmost transparency and accountability sa aton nga mga pumuluyo. Iti kabayan kita sang aton gobyerno nga dapat makapahibalo kita sa pumuluyo. Kag sa ginasigahom naton, ginaampo naton nga after this committee hearing may solusyon nga makita kag most likely kung when gid wala ang target date nga ini liwat maabrihan. Kaya ako personally nakaagi ako da and I am very thankful that we have a capital expenditure, no? That is a economic economic driver ini ang flyover nga ini ang ginaobra diri sa aton. Of course twist trap and of course the underlying parameters on economic side, no, on growth and development. So galinti siyempre naabrihan and then suddenly ginuntat siyempre ang sentimento kag ang panaman sang tawon about the traffic. That is also the concern of I'm sure of all of the people and our officials, not only in the city but also in the province. So let us be more patient. Paras pa na hindi bala ko may makita ka nga sa imo kalawasa, may pilas ka. Kung hindi mo pag initially start nga bulngon, basi maglala ang concern, no? So dapat temprano pa lang paano mo na siya, koreksyonan mo na para hindi maglala ang problema. Kag isa pa, siyempre, ina nga structure, usually isa ka structure more than 50, ideally 50 years, no? Nga magabulig sa aton. So ginahandom naton nila. Kaya natawag bala naton nga kabay pa nga ini because of this may mga shoring sila natawag ko, no? May shoring nga mga
strategy sila nga paghimuon. Shoring is a technical term for supporting the load, no? And then also may ginatawag sila nga daw jet grouting something, no? It's like injecting concrete dito sa idalom. Kag sa nibaluan ko daw mga 28 meters inibert ang kadalumon sa mga pilote dira nga pasok nila. So that's why nga ginatanaw iniliwat sang I believe sang Department of Public Works and Highways sa central office sa ilang design. Siyempre may mga geological study natanaw nila ang level of strata sa mga duta nga ginkuha dira. Pero kung lang tawon mo among the many piers or columns nga nila nga area ang nag-usmod or may vertical displacement. So meaning base ang area nga nandira ang iyang wala pa bala maghugot, no? Maghugot. Kag again by putting up injecting grouting or concrete sa idalom, siyempre kung grabe nga pressure na ma-displace niya Bert ang mga mahumok pagin siguro dito nga mga sediments, no, sa dalom. Kung may mga crevices man so to say, no. So amo na ang nakita naton nga posible nga solusyon kag inasigaw man naton nga ang contractor will be supportive of this, and bottom line the soonest time possible abrihan na ni. And then on issues on the other than dati, ara naman ang Department of Public Works on their level sa pag hopefully hindi masulit liwat sa ibang pangin mga projects naton in the near future. Yung akong paintindi is nag-take action kamo sa sining nga bagay. Bangod may mga reklamo, kag ang mga tao gusto matagan kung ano ang ina nga problema, kag ano ang ginaobra nga solusyon, kag para mabalan nila kung astasan o kag mabuksan ang ina nga proyekto nga magamit para nga maintindihan nila kung ano kadugay ang ini nga huol nga natuga sa ila subong kati kabalo kita ka pasulod kita sa Christmas season damo ganang labay-labay. So siguro man ang mga boris sa atong puloy diri sa kamo sa Sangguniang Palalawigan nakabati gid kamo sini kan balaan yung sitwasyon diri sa nga naginaaktuhan ini para mabuligan patag ang pumuloy. Gusto Bert, that's the bottom line, because we are mindful of the our people's or the communities sentimento man sa komunidad. First few weeks actually Bert, nabatian ko na ini, but kita ko man nga ara ang Department of Public Works and Highways nga are also doing their best. But again, somehow it took time already, no? So nag-snowball na. So that's why it's about time nga and again in refer sa aton committee and I gladly welcome that. Kag despite of the many other tamo kita sing mga urobrahon Bert, pero part of your job, no, trabaho ini. So I expect kaming 14 Sanggunian will be on the helm of this, and we will be working together with the Vice Governor and of course the Governor to be of support and para ma-realize ining project the soonest time possible.